Alas 5 just na, 1 Western Visayas na. Alas 5 just na, 1 Western Visayas na. Mga balita nga atong tutukan subong nga Lunes, kapulisan sa probinsya sang Iloilo ginapreparar na ang pag-file sang reklamo batok sa mga suspect nga ginaligar ng gang rape sang menor de edad. 14 anyos nga dalagita ginaligar nga ginimuslan sang 4 ka lalaki, lakip na ang 3 ka menor de edad sa probinsya sang Iloilo. 12 ka balay ginlamon sang kalayo sa barangay Bunta Talaharo, 25 ka residente na halitan sang sunog. Cellphone sang salon staff nga ginbilin nga naka-live sa social media, ginkawat sa isa ka lalaki, suspect na tumod na. Bangkay sang 59 anyos nga lalaki na sapwan nga nagalutaw sa baybay sa Oton, Iloilo. Kag manami nga view sa higat sang baybay kag preska nga hangin bag-o nga destinasyon sa Bacolod City. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Mayong hapon mga kapuso, ako si Gertrude Charlatan. 14 anyos nga dalagita nag-aligar nga ginhimuslan sang 4 ka lalaki. 3 ka sa 4 ka suspect menor de edad. Amay isang biktima nagasinggitan sang hustisya. Si Kim Salinas nakatuto. Ginreklamo sang 14 anyos nga dalagita sa kapulisan ang ginapahayag pagpanghimulo sa iya sang 4 ka lalaki, 3 diri menor de edad. Natabo ang insidente sa sulod sa isa ka abandonado nga balay sa probinsya sang Iloilo. Natigayon yung maistorya sang news team ang biktima, kaupod ang yamay. Hindi ako katurog gabi kay kinadamo ko na gaibig ako kaday papatis nga muda maging okay ko pero hindi okay. Pagsaysay sang biktima, pasado alas 9 sang gabi sang Desyembre 29, 2024, ginshot ini ni alias Eman nga sugaton sa ilang balay, bangod ginapakato siya sang iya pakaisa. Nagpasugot ang dalagita kay kilala sang iya pakaisa si alias Eman. Upod ni alias Eman nga nagsugat si alias Toto, kag ginpasakay ang dalagita sa motorsiklo. Pag-abot sa bangga, may isa pagid ka motorsiklo sa diin nakasakay naman ang 2 pa ka lalaki. Nagsunod ini, tubtob makadanga sila sa isa ka abandonado nga balay. Diri sunod sa biktima nga ginpilit siya mag-inom sang makahulubong nga limnon. Tubtob na tabo ang pagpanghimulos. Sini nga Pebrero, sang gintuad sang biktima sa iya ginikanan. Ang natabo matapos naglapta ang video kag laragway sini nga kuha sang mga sospek. Kasakit sa akon nga kasakit sa Balachagon nga sa ila conversation do ginhimo nila nga baboy ang akon nga bata ginakadlawan pa nila ko do proud pa sila sa ila ko galingon hindi pwede para sa akon hindi maserve ang justice sa bata ko. Temporaryo nga naga-modular learning ang biktima bangod sa natabo. Ginapahayag nga naga-eskwela man sa parang eskwelahan ang 3 sa 4 ka mga sospek. Naistorya sang news team ang ginikanan sang isa sa mga ginareklamo kag nagpahayag nga nahagaran lang ang iya bata kag naghinulsol na ini sa natabo. Wala naman sa ila puluyan ang 3 ka iban pa nga sospek sang ginkaduan sang news team. Sunod sa purong barangay ang 3 ka akusado ang masaming ginasita bangod sa paglapas sang curfew for minors. Samtang ang isa ka 18 anyos ang ilabarkada. Sunod sa kapulisan, may ginahulat pa nga report halin sa MSWDO nga kinahanglan antes mapasaka ang kaso nga rape batok sa mga sospetsado. Identify ang mga perpetrators, ang mga requirements or ang mga kinahanglan sining ng mga ebidensya at iba't pang mga dokumento so napasito na. So maybe sa hindi na maglugay niya ng mga filing kaso. Medical examination, ito sa tigayon. Ginatinguan sang news team nga makuhaan sang pahayag ang Municipal Social Welfare and Development Office pero wala pa sang ginpagwa nga statement. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas. Sa iban pang balita, sunog nagluntas sa relocation site sa barangay Bunta Talaharo kahapon sang hapon. 12 ka balay ginlamon sang kalayo. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas live. Jert, napuhag ang pila ka mga residente sang barangay Bunta Talaharo matapos ang sunog na nagluntad kung sa diin 29 ka mga pamilya ang apektado.
Makit-an sa sining nga video ang pagkinarankaran sa mga residente. Samtang ginalamon sang kalayo ang ilang mga balay sa relocation site sa barangay Buntatala Haro, Iloilo City, manog alas 2 Domingo sang hapon. Si Nanay Rosalina, nga isa sa 95 ka individual nga nasunugan, nagahimos na kuntani nga maglakat sa natabo ang sunog. Hindi hamak nga kulba ang nabatsagan sini. Wala kami kakuan sa amon mga gamit Grabe na gidang asto nga nagsakas babaw mo. Umagad ko lang tayo kamang-kamang sagda namon panaog. Mayroon nga ni kay way sa manok. Ginatudlo nga ginalinan sang kalayo amo ang puloy-an ni Irish May Palomo nga wala sa ilabalay sa natabo ang sunog. Ang nabilin lang amo ang iyaban na kag minor de edad nya bata. Pagsaysay sini, bata niyang una nakapanimaho sa ngaso malapit sa ila kwarto. Suno kay Irish, refrigerator lang ang appliance nga nakasaksak sa among ation. Nakapanimaho siya sang aso, sang bako nga may daw sunog. Amo tangin po kaya dayon si daddy niya nga amo na day may gabaho. Ara sa may terrace ga tulog. Muna nakita yang ang kalayo ya gapuog na ang aso, dako na. Gintuad pa ni Iris nga una nakapanimaho ang pakaisa sini sa piyak nga balay. Ginsekyar sang iya pakaisa ang ila balay apang wala man sa nakitaan nga ginahalinan sang baho sang aso. 2:58 na sang hapon sang napalong ang kalayo. Padayon pa ang investigasyon sang BFP sa kausa sang sunog. Napasa naman ang mga ebidensya para sa laboratory examination. Naglabot sa 890,000 pesos ang halit nga ginbilin sang sunog. Based naman sa mga car patterns pag statements ng owner sa mga una nga nakakita. Wala man sila minabatean na lupok. Sa records ng Iloilo City LGU, 9 kabalay ang totally gutted, samtang 3 ang partially damaged. Samtang naglabot naman sa 25 ka individual ang gintatap sang Iloilo City DRRMO bangod sa sunog. Nagapabilin sa evacuation center sa barangay ang pila kanasunugan. Jert, nagpasalig ang alkalde sang syudad sa paghatag sang nagakaigo nga bulig sa mga biktima sang sunog agod liwat sila nga makapatindog sang ila mga balay. Ginalauman nga mahatag ang cash assistance subong nga semana. Jert? Madamo kayong salamat sa update, Kapuso Kim Salinas. Kag para sa dugang mga balita sa Bacolod City, kapila ka lugar sa Western Visayas, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jers, mga kapuso, madamo, ganyan salamat. Mga kapuso, matapos ang madinalagoon niya paghiwat sa GMA Masterclass Series sa Iloilo City, kainan sang agad, diri naman sa University of St. Lasal Bacolod, hiwaton buwas ang aton GMA Masterclass Series. Kag sa iban pang mga balita, pagtaban sang cellphone sang isa ka staff ng salon sa Bago City, Negros Occidental. Nakuhaan sang video, bangod ang cellphone nga naka-live pa sa social media sang ginkawan. Nakatutok, Eileen Pedreso. Sa sining nga video, makita nga nagplastar kag nag-live sa social media ang staff ng salon nga si Joe. Ginpakita sini kung paano niya ginumpisahan ang adlaw sang Domingo, February 16, pinaagis sa pagpanglimpyo sa nagkalain-lain nga bahin sang salon. 10 minutos ang nagligad. Natapos na sini ang pagpanglimpyo apang padayon ini sa pag-live. Nabilin sini ang cellphone sa ibabaw sang lamesa. Makita nga ginsaylo sini ang electric fan sa salon kag nabayaan nga bukas ang puwertahan kag wala na ini nakabalik pa. Diri na makita ang lalaki nga nakasuksok sang jersey kag nakasuksok sang kalo nga nagsulod kag kasubong nga ginasigurado nga wala sang tawo nga nakakita sa iya. Matiun-tiun, ginkuha na sini ang cellphone nga ginagamit sang tag-iya sa pag-live sa iya social media. Natigayon sini nga makuha ang cellphone, apang wala pa sini na utod ang live, rason nga nakita pa ang nawong sini samtang nagapalagyo. Wala na nagatubang sa news team ang tag-iya sang cellphone, apang suno sa iya amo, nang laba ini sa likod sa natabo ang pagpangawat. Samtang nga panglaba siya, gin-open niya ang door na mo, ang crystal door. Tapos ang laki ito nga naglabay, nagtiid siguro for sure, na balaan sang lalaki siguro nga wala na ditaos. Nakibot na lang ang biktima sang wala na ang iya cellphone sa istante nga iya ginbutangan. Sunod sa kapulisan, natumod ang suspect pinaagi sa nakuhang a video. Na-identify naman natin. Okay, na-identify naman natin ang suspect. And that person has several records na rin in Bacolod City. Nagpakigangot na ang Bago City Police sa kaiping nga kabanuhanan agud madakpan ang suspect. Upod Geruel Bangoy, Eileen Pedraso, 1 Western Visayas.
Mga kapusong bangkay sa isa ka lalaki nakitaan nga nagalutaw sa baybay sa Oton, Iloilo. Lalaki ginapatihan hubog kag nahulog sa seawall. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Wala na sang kabuhi sa nasapuan nga nagalutaw sa baybay sakop sang Barangay Poblacion East Oton ang 59 anyos nga lalaki. Las 5:30 kay nasang aga. Suno sa Oton Municipal Police Station, isa ka manong pangisda ang nakakita sa bangkay ni Marcelino Todorejo Sr. nga residente sang Barangay Poblacion South Oton. Sa investigasyon sang kapulisan, posible nga nahulog ang biktima sa seawall bangod sa kahulugbon. Masami ko ini nagainom base sa pagbangusisa sang kapulisan sa iya asawa. May pila sa ni sa iya kamot. Pagkalumos, ang ginapatian gintunaan sang iya kamatayon. According sa wife, basi natulugan sa sobrang kahulugbon kag nakaligid. Diri may pila siya nga daw agi sang sang kabilya bala. Kaya ang dira sa seawall kung may mga kabilya na siya nga tindog, posible kuno nga nakahawid iya kamot. Sunod sa bata sang biktima, pasado alas 9 kagabi sang naghalin ang iamay sa ilabalay. Yung puli, pag sa timplano pa, tabualan tong gabi nga daw, gabi sa puli. May nakakita ito nga, nagtoto na ko gasot saot ko lakat pa kakantos, punta ito ko Nagapati ang pamilya nga wala sang foul play nga natabo. Natala na nga ipa-autopsy ang bangkay sang biktima. Pahanumdom sang kapulisan sa mahilig mag-inom-inom. Kung mag-inom bala ka mo, wala na yun ka mo pamatsyaga nyo daw. Black na gid nga, hindi na mo ka paminsan mayo. Ipalihog lang hagan-hagan kay para hindi man ka mo madisgrasya. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas. O mga puso, lagaw ta, mga bakulod noon, may bago naman yung weekend getaway. Preska nga hangin, kag manaming view sa matahong nga baybay, bao ma-enjoy sa panibago nga destination. Aton lagawan, kaupod kay Aileen Pedreso. Nangin uso na ang bonding with the nature sa probinsya. Ilabi na sa mga luyag mag-pause kag mag-chill for a while sa tunga sa masako nga trabaho o kung ulobrahon man sa eskwelahan. Pero kapuso, ang mga taga Bacolod City hindi na kinahanglan magpalayo pa. Bangod sa Barangay Tangob, may fresh air kag manaming nga view sang baybay kung saliin pwede gid nga makatambay. First stop sa sininga bahin sang baybay kung saliin may matagas nga puno sang lubi, perfect as background sa pag-picture-picture. Ang ini nga grupo sa Magabian, diri na nag-enjoy sa ilo weekend. Doon na curious kami sa lugar, so mo ni subong timing man nga brand out sa among lugar. Mas accessible kag do ka undiscovered pa sa lugar. Nami isang feeling subong do ka relaxing gid. Ang bakulod nun nga si Zanny, may bago na nga travel goals. Hindi na kuno ini magbiyahe palayo. Very nice gid sa kayo kag pwede gid sa lagawan sing tanan. Oh, nami tambayan. Lapit na lang sa mga saton. Kung ara ka na sa kilid sang baybay, relaxing na pamatian ang hampak sang balod. Manami man paliguan ang matino nga tubig dagat. Kadungan sang pag-enjoy, ginapahandumdum sang staff nga ikabili ng katilo, agud mapakita ang pagtipig sa dunang manggad. Ka-enjoy di sila ma'am sa amon nga place. Oo, sa tanan dapat nga nagasulod di sa amon nga beach. Nang paliyog lang kami nga ang mga basura nila. Upod Garuel Bangoy, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas. Ini ang GMA Regional TV, 1 Western Visayas. Lalaki gintiro patay sa Limudyan, Iloilo. Isa ka babae ginapahayag na sa labat, ginbawian man sang kabuhi. Si Julius Bilacaol nakatuto. Padayon pa nga ginatumod sang Alimudyan Police ang mga responsable sa pagpangluthang sa Barangay Tabog Alimudyan. Nga ginkamatay sang isa ka lalaki kag isa ka babae sang Biyernes. Natabo ang insidente sa maligwin nga bahin sang barangay. Nagagwa sa investigasyon sang kapulisan nga target sa pagpangluthang ang 46 anyos nga si Rio Agudo sang among barangay. Nasa labat naman ang 50 anyos nga si Roquita Dolar tumandok sang Barangay Bucari, Leon. Gintala pa ini sa ospital apang wala na makasalbar. Ang gunman kuno posible ara sa babaw kay padulong sa termo. Apisar taga Leon, ginapatihan nga nagpadulong si Dolar sa Barangay Tabog bangod bisperas sang fiesta didto sang among ation. May igo sang bala sa nawong nga ginapatihan naglapo sa liog si Agudo. Sa likod naman, malapit sa iya spinal cord, si Dolar. Na-recover sa crime scene ang duha ka basiyo sang pusil nga compatible sa caliber 9mm.
kag isa ka basiyo nga compatible naman sa 45 caliber. Gani ginapatihan nga hindi magdubo sa duha ka tawo ang may kahimuan sa krimen. May duha ka anggulo nga ginatutukan subong ang alimudyan ni MPS. Ang una, posible kwarta ang tuyo sa mga sospek. Si Rio ang nagapamanting o kung nagapamaligya sa mga sapat sa Leon. Kag antes ang insidente, nakabaligya pa ini sa baka. Ang ikaduha, inaanggin balusan kaangot sa daan nga hiligutanon nga suno sa kapulisan. Naareglo naman. Ang information sa bata nga babae kay sa pagtabusad to 2023 sa subong sa matutay sa tatay niya. May mga death threats sa tatay na nabaton nga ginasundan. Pero may Genrekomendar man sang alimudyan MPS nga ipaidalom sa autopsy ang mga biktima. Julius Bilacaon. 1. Western Visayas. Samtama kapuso sa Bacolod City naman, bauhalong 15 kabalay sa barangay 17 na sunog. 37 ka mga pamilya apektado. Yaring balita ng ating gintutukan. Sa sining CCTV video nga kuha mismo sang CCTV camera sa Barangay Hall sa Barangay 17, Bacolod City. Pasado alas 8 Biyernes ng gabi, makita ang pagkinarankaran sa mga residente. Matiuntion, hinali ng dakong kalayo sa bahayin sa FY Manalo Street. Bukod di formal settler community, madasig nga naglato ng kalayo sa mga pamalay nga human sa light materials. Nagdangat sa masobre 280,000 pesos ang danyo sa inbilin sa sunog. 71 ka individual ang nahalitan sa 37 ka mga pamilya kang mga nagarenta sa balay sa lugar. 15 ka balay ang nasunog. Ginpahayag nga nagsugod ng kalayo sa kwarto sa isa ka nagarenta. Magluwa sa electrical in nature. Ginlantaw man ang posibilidad nga kandila ang nagtugas ng sunog. Pero ginatulok na mo, full time sa nagantag niya wear and tear ang atag ng electrical wires. Kagong sa tingin nag-iinit. Until now, sir, ginapangita namon ang mga possible witness. That time, kuno sa kang siya kadlaw, napatay nga bata sa tetanos. So nagpuli di sa saya boarding house, siguro wala tang traditional, tanab lang magsindi-sindi, kandila. So siguro basit nalipatan niya paglakat niya. Napalo ang kalayo man alas 9 sang gabi apang pasado alas 5 sa kagahon. Ginjakibot sa mga residente ang hinali pagtuhaw, liwat sang kalayo. Ay, may kami nga may nag-aso. Mga 5 a.m. na, 5 kalayo, gina, kasingkit, di sa maang balay, gasunog na. Liwat? Kaya nga mo nga, kisame, siya gamay lang sa dito, sa gali sa likod, gabagap. Temporaryo, nga nagatiner sa barangay hall ang mga biktima, ginatutukan karon ng clearing operation sa lugar. Opon, Kiril Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Mga kapuso, lauman ang pagsakas ang presyo sang gatong buwas February 18. Base sa datos nga gimpagwa sa mga oil company, pareho nga magasaka sang 80 sentimos ang presyo kada litro sang gasolina kag diesel. 10 sentimos naman ang ginalauman nga pagsaka sa presyo sang kada litro sang kerosene. Ang pagsaka buwas ang ikalima na nga tion subong nga tuig. Magluwas sa rollback sang nagligad nga semana, 4 ka beses nga nagsaka ang presyo sang gatong sang bulan sang Enero base sa record sa Department of Energy. Arestado ang high-value individual nga si alias Katong, 42 anyos, sa drug bypass operation sa barangay Abaca, San Enrique, Iloilo. Suno sa kapulisan, masobra isa ka semana nga gin-monitor ang aktibidad sa suspect nga nagakuha sa supply sa Metro Manila kag ginabaligya sa kaiping nga kabanuhanan. Naglabot sa 782,000 pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakompiskar halin sa suspect. Sa sining nga video makita nga wala na nagagiho ang driver sa motorsiklo nga si Remigio Guillermo, 72 anyos, isa ka retired army personnel sa tunga sang dalan sakop sa barangay Libot, Kalinog, Iloilo. Sunod sa kapulisan, aksidente nga nalapakan sang truck ang ulo sang biktima sang natumba inihalin sa motorsiklo kag nagtupa sa idalong nga bahin sa nasugata nga truck nga may karga nga tubo. Pauli na sa barangay Libot ang biktima sa nabungguan sina nga signage rason nga natumba. Gindala pa ini sa ospital apang gindeklarar nga dead on arrival. Ginkustudiya naman sa kapulisan ng driver sa truck nga si Ferdinand Gumalid. Sa barangay Merced, Banate, ginbawian gid sang kabuhi ang 19 anyos nga si alias Chris sang aksidente nga nabungguan sang pick-up nga ginamaneho ni alias Jose, 44 anyos ang motorsiklo sini. Sunod sa kapulisan, una nga nabungguan ni alias Chris ang motorsiklo nga ginamaneho ni alias Chino, 24 anyos. Rason nga natumbi ni sa pihak nga lane kung sa diin natabuan nga naglabay ang pick-up. Nayudyod pa sang kapin 15 metro si alias Chris kag ang motorsiklo sini. Rason nga nakaagom sang patal nga pila sa ulo. Ginkustudiya sang kapulisan ang driver sang pick-up. Natala na nga magistoryahan ay magtimbang nga kampo.
Mga kapuso sagwa sang ilang mga balay nagtinira madamo nga mga residente sang Iloilo City bangon sa malawig nga power interruption sa Sabado. Ang brownout ang bangon sa maintenance activities nga gimpatigayan sa National Grid Corporation of the Philippines sa franchise area sang More Power. Apektado sa power interruption ng Molo Feeders 3 kag 5, Mega World Feeders 2, 3, 5 kag 6, porsyon sang La Paz Feeder 2, Molo Feeders 2 kag 4, Mega World Feeders 1 kag 4, Diversion Feeders 1 kag 3. Base sa schedule, alas 6 sa aga tugtog alas 6 sa gabi ang interruption apang pasado alas 4 pa lang sa hapon nakabalik na ang supply sang kuryente. Dire lang ani kami sa kuha nga tambay. Tapos ang mga bata among man hindi katulog mayo kay wala electric fan. Dire sa agwa balay para di maginot kay gibis yung bata. Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas. Mga kapuso samtang Iloilo City Mayor Jerry Treñas ginatawag butigon siya ni Mayor Jed Patrick Mabilog na tuhoy sa ginaligar 3 billion pesos nga utang sang syudad. Nakatutok Kim Salinas. Isis kita at binote sa aton mga buhay. Kahit kung nagsugod ka binote, butik na lang na butik ang imo obrahon. Ini ang patot sana ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas sa flag raising ceremony kay Inasang Aga. Ang ginatumod sini si former Iloilo City Mayor Jed Patrick Mabilog. Inimay kang tanan sa legasyon ni Mabilog nga may masobra 3 billion pesos nga utang ang syudad. Pagklaro sang alkalde, naghulam ang syudad sang 1.75 billion pesos para sa nagkalain-lain nga development projects. Lakip na diri ang 940 million pesos nga utang sa rehabilitasyon sa mga merkado sa syudad. Tig 395 million pesos ang ginloan para sa Haro Big Public Market kag La Paz Public Market. Samtang 150 million pesos ang ginutang para sa Arevalo Public Market. Dugang sang alkalde, ang 3.3 billion pesos ang mga balor sa transaksyon sa public-private partnership sa pagpakayo sang Iloilo Terminal kag Central Market. Nagaagi man sa insakto nga proseso ang mga loan sa syudad, suno sa alkalde. I always want to make sure na gusto ba lang ginadala nga informasyon. All the documents of the city are open. Sa flag ceremony man kay Inasang Aga, ginhingyo ni Treñas ang utod sang anay alkalde nga si JV Mabilog nga magkadto sa budget kag accounting office para mahibuloan ang kamatuoran. I was facing JV Mabilog because galing sa iya utod, no? Hindi namin nga madala-dala ka sa binuting para lang ambisyon mo nga mabalik ka diri sa City Hall. Kung ano giban ang plano ni former Mayor Jed, the field is always open to him. Ginpakigahutan sang news team si Anay Mayor Jed Patrick Mabilog pinaagi sa iya representante apang wala pa ini sa ginpagwa nga sabat. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas. Dugang 8 counts ng cyber libel ang ginfile ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas batok sa Public Information and Community Affairs Office Head sang Iloilo Provincial Government nga si Nerion Lujan. Sa press conference kay Inasang Aga gintuad sang alkalde nga may impormasyon ini nga may igaserbin na nga warrant of arrest kay Lujan may kaangtanan sa 3 ka counts sang kasubong nga kaso nga una ginpasaka sang alkalde. Madumduman nga ginbasura sang Iloilo City Prosecutor's Office ang motion for reconsideration ni Lujan sa 3 ka counts sang cyber libel. Ginsita man sang alkalde ang pagpost ni Lujan sa tiyon nga ginakabig duty hours sini. Gintingwan sa GMA Regional TV nga makuhaan sang bahin si Lujan apang ginpadala sini ang kabahin sang iya post sa iya social media account. Ginpahayag sini nga ang iya gina-expectar ang pagpapanaog sang warrant of arrest bangod kabahin ini sang legal nga proseso. Ginabi-abi naman sini ang 8 ka counts sang cyber libel apang wala pa ini nakabaton sang notice of charge. Nagamit man kuno ini sang scheduled post features sang social media bilang depensa sa ginaligar pag-post ini sa tiyon sang duty hours. Kung hindi ka nakakatapos sa media, dason pahuyan mo ko, oppress mo ko, ridicule mo ako, I will not allow it. You're a public servant. Kung ano obraya para mag-atake sa akon during office hours,
Mga puso, siyam naman kabarangay sa Bago City, Negros Occidental, apektado sang nagtupang ashfall, bangod sang liwat nga pagbuga sang abo, sang Mount Canaclaon, sang tinalikdan nga Sabado. Nakatutok Aileen Pedreso. Duha ka beses nga nagbugas ang aso nga may ubod nga abo ang Mount Canlaon sang Sabado, Pebrero 15. Wala na ini nasundan pa base sa uli nga monitoring sa PHIVOLCS. Apang nagbili ni sang halit sa mga pananom, mga salakyan, pati mga dalanon sa pila ka barangay sa Bago City, Negros Occidental. Sunod sa Bago City RRMO, siyam ka barangay ang apektado. Isa na diri ang barangay Mailom. Mas isog tong una, siyoy ng motos naman kami. Hindi mo maano, base balakon. Kung maglupok na gid sa balakag na gid daw. Sa mo nga tayo tapos nadanam mo nga duga guom bala. Binamon gani maulan. Gali kaya mo to nagbuga na kay managlabay nga sa lakyan nga linto sa babaw. Puro gid tanan mapasupre mo. Naglain ang pamatsyag sa iba nga residente matapos nakapanimahaw sa masupre. Ang aton nga reported is ashfall sa siyam nga barangay kag ang sulfuric stench nga panimahuan nila. Wala sang ginpang evacuate, apang nagpatigayon na sa water rationing sa naapektuhan ng mga residente. Samtang naglapot na sa 267 ang natukod nga tents sa Tent City sa Himamaylan City, Negros Occidental. Sa sininga tents, temporaryo nga magatiner ang dugang nga evacuees halin sa Lacasiana kag La Carlota City, pananglitan nga maglupok ang bulkan o kung magtaas ang alert level sini. Nagapabilin sa alert level 3 ang bulkan. Wala sang na-monitor nga magmatic activities ang PHIVOLCS, apang padayon nga ginatutukan ang pagsaka sang magma sa crater nga sa karon may kadalumon nga 500 metros. Upod kay Ruel Bangoy, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas. Mga puso sa Bacolod City naman, malapnagon yung operasyon kontra kolorom nga PUJ, ginpaiway sa LGU. Samtang plano nga strike sang unconsolidated PUJs, wala man nga layon subong nga Lunes. Garing balita nga itong gintutukan. Subong nga Lunes kung tani patigayon sa nagkailaing transport organization sa Bacolod City ang malapnagon nga untat biyahe. Ini matapos, nag-anunsyo ang LGU sang plano ng operasyon batok sa mga kolorom nga salakyan. Apang, matapos ang pagsinapol sa transport leader, business sector kag pila ka city councilor, ginpahayag sa transport groups nga nagpasalig ang mga miyembro sa Bacolod City Council nga mag-request sa LTFRB6 nga i-renew ang provisional authority sa mga unconsolidated nga PUJ units sa Bacolod. Yes, may ara kita sang resolusyon no, amo na ginahulat naton subong nga matapos gid i-renew ang aton nga mga provisional authority agud to nga ma-renew na ang aton nga mga registration kag makakuha at the same time makakuha naman kita sa aton nga permits. Apang, sunod sa tagpamuno sa bitaw, wala pa sila may nabaton nga komunikasyon gikan sa Bacolod City Council. Apisar ginpaiway operasyon kontra kolorom, may mga luwig ipatuman inisyatibo ang LGU. As far as the transport ng kolorom, niyara na sa plano na kung paano na i-regulate. But itipin po sa ang word yung takpanay at resolution duwagit kung may nabantaan. Sunod naman sa LTFRB6, wala sila sa ideya sa plano nga untat biyahe. Is wala kami sa kabalo nga they will be holding a transport strike. I think was an agreement. Ang nalantaw man siguro ang city is the public demand. Samtang, may magkatuhay nga reaksyon ang mga drivers ng traditional units kag grupo sa modernized jeepneys sa pagpaiway sa operasyon kontra koloro. Kung sila declare sa dakpanay, untat biyahe, kung dakpon ka, kurimultam da. Tugay naman nila ginamba, magdakop sila. Bala sila kung paano sila Mapati na lang ko kung makita ko. Budlay pala sagi ka sa false hope. Subong adlaw, may pila ka operasyon nga ginkasang LTO sa syudad apang ginkumpirma sang field officer sang ahensya nga wala sila mando nga mangdakop kolorom nga jeep. Opod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas. Mga kapuso, wala sang bagong nga malaing nga tiyempo, apang magapadayon ng maulanon nga panahon sa pila ka bahin sang pungsod. Nagkalain-laing nga weather systems ang magaluntad laki pangamihan, easterlies, shear line kag intertropical convergence zone ukon ITCZ. Kalabanan sa mga ini ang ginabugusan sa madamol nga panganod nga posibleng magresulta sang ulan. Base naman sa rainfall forecast ng Metro Weather, dako gihapon ang tsansa sang ulan sa Western Visayas, lakip
ang Negros Island region. May mga mabaskong nga ulan nga posible, magpabaha o kon landslide. Posible man ang pag-ulan sa mga nabilin nga bahin sang pungsod. Sa aton mga kapuso diri sa Western Visayas, kag subong man sa aton mga kapuso abroad, madamong nga salamat sa pagtutok, mag-isa kita kag ibaloon ang mga balita tungod local news matters. Ako si Gertrude Charlatan, ini ang One Western Visayas, bugos nga puwersa para sa mas dako nga misyon kag mas masangkad nga pagserbisyo sa pungsod.